Sa Good Vibes, karon nga balik face-to-face na ang klase, isa ka popular nga brand sang toothpaste ang nagtudlo sa mga kabataan sang eksakto nga pamaagi sa pag-toothbrush. Yaring report ni Romeo Subaldo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala sa birthday party kag wala man sa birthday celebrant. Ang pagkanta sang happy birthday song sang duha ka beses ang talaksan nga human na ang pag-toothbrush. Ini ang gitudlo sa mga empleyado sa PD888 Distributors Incorporated nga mo distributors ng Colgate sa mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Ginpahangop ang mga estudyante kung ano ka-importante ang eksakto nga pamaagi sa pagsipilyo. So, ano imoon, ma'am? Toothbrush! Kapila mag-toothbrush? Go? No? Oh, count with me! 1, 2, 3. Oh, kapila mag-toothbrush? 3! Very good! Ginpainchindi man sila nga dapat 3 ka beses sa kada adlaw ang pag-toothbrush sa kada tapos kaon. After sang lecture, may pa-actual pa nga test para ma-apply ang ilang natun-an. Nasa buwa. Sa buwa. Pati ang proper hand washing, gintudlo man. Sunod sa teacher nga si Melindy De Jesus, importante nga sa lamharon pala nga edad, matrain na ang mga kabataan sa proper brushing para man maproteksyonan ang ilang ngipon. At least na kabalo na sila sa ilang oral hygiene. At the age of 5 years old, kabalo na sila when sila matutbrush, especially pag bugtaw sa morning, after kaon, so maroutine sila. Pagkatapos sa pagtudo sa proper brushing, gintagaan ng mga estudyante sang dental hygiene kit. Inikabahin sang Bright Smiles, Bright Futures nga activities sang Colgate sa City of Smiles.